The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Henovea. Action Firing Line. 49 minutos na kaligad sa tak na alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Aksyon Firing Line, yari kita sa Martes nga pagpangalagad. Pizza Jess na sa bulan sa Enero tuwig 2023. Action Firing Line. Kamusta naman ang ato sa mga Kaakson, Luzon, Visayas, kag Mindanao? Kamusta bala ang galakat sang panahon sa inyo sining lugar? Mayara kita sang ginatiid kag ginapanilagan nga low pressure area kon LPA. Amo ni laban-laban ang rason kun nga may time nga nagatupa ang ulan o kontaliti sa aton sining lugar. Action Firing Line. Aksyon Marlon Henovea, tudob sa tak ng alas 9. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Unahon gid naton hibalo kung nano ang galakat sang tiyempo pagi sa PDMPD Action Gun Republika. Action Gun mayong gabi please kabin. Mayong gabi Action Mar sa aton listening public mayong gabi hari. Lakat sang aton tiyempo sining gabi no Martes kita karon Enero 10, 2023. Si low pressure area hari siya nagaantad sa distansya kapin sa 4.25 kilometros. Ang iya kalayon sa nasidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur sa 8.2 degrees north latitude, 130.2 degrees east longitude sa coordinates grid naton. Subong man ang shear line, nagaupod, nagaepekto siya sa nasidlangan nga bahin sang aton diri sa Kabisayan. Nag-epekto ni siya sa Kabikulan, Kabugusan sa Kabisayan, hindi lamang diri sa Region 6 aton sa Western Visayas, pati Region 7, Central Visayas, kag Region 8, Eastern Visayas, kag subong man ang Mindanao. Karon idulot yan ang magalumon nga kalangitan, may lakta-lakta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang northeast monsoon, kung hangin amihan, nagadulot ini siya sang magalumon nga kahawaan nga may pagulan sa Cagayan Valley, Aurora, kag Quezon. Subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, naga-impluwensya man sa gihapon ang northeast monsoon. Pero may pag-uum-guum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang ilang kahawaan nga may mahinay o kung manipis lamang ini nga mga pagulan o kung pagdulutaliti. Sa aton nga direksyon sang hangin kag ang coastal shorelines naton no. Luzon wala kita diri, ari kita sa Visayas kag Mindanao. Ang aton Western Visayas, Western Seaboard na lakip kita diri no. Nga may kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa gihapon na amin na nasidlangan. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Pero wala kita maupod sa gale warning advisory number 86 no. Nga gin-issue sang Pag-asa alas 11 kagina sa ugto. Ti ang aton nga wave height kung ang aton balod nagataas ni siya 1.2 hasta sa 4.0 metros ang aton astronomical tide. Kag alas 5:35 sining hapon nagunas 0.1 ang taob magabalos alas 9:20 buwas sa aga
1.0 metro ang takos ang kadalumon kagala 5:42 sining hapon. Nagtunod siya haring adlaw magapakita ing siya alas 6:09 buwas na sa aga. Nagahamboy kita 24 hasta 29 degrees Celsius o kuno 35.2 hasta sa 84.2 degrees Fahrenheit. Amo na kabugusan sa aton lakat Jimpo sining gabi aksyon mar. Aksyon gan ang LPA, anong posibilidad nga mangin tropical cyclone siya? Inang according sa pag-asa, daw hindi mahimo nga ma-intensify ni siya into the next category as tropical depression ang classification. Pero wala nila gina-discount nga may probability man. Di galing ang rason diri, ari kita sa tigtulog now, no? Enero, Pebrero, ang muning peak sang aton nga winter solstice, ang muning aton meteorological season. Dason ang Northwest Pacific Basin naton, mabugnaw man, hindi mapaang ang open high sista. So, parehas nga negative kag negative o kung positive kag positive. Most likely, ang shear line daw hindi mag-upod kay tungod sa unfavorable ang environmental surroundings o kung ang environmental nga palibot, no? So, parehas na bayi kag mayi, hindi pwede. Ang laki kag laki, hindi man pwede. Kinang bayi kag laki o kung laki kag bayi. So, may negative, positive. Yeah. Sige, so, sige. Although nga kadamo sang galom hasta sa Northern Marianas, dason halos takluban niya ang Bicol, panaog di sa Mindanao, hasta sa Java, Indonesia, aring galom. No? Pero ang palibot niya, ang Pacific Ocean, diri sa Molucca Strait, diri sa Bay of Bengal, mabugnaw. So, why chances kag matugnaw man karon. Ti ang ibunga ya sini, kay tungod nga mayara siya minjiminal phenomenon blah inang familiar kana sang apogee kag refugee ang closest kag ang farthest distance away sa aton kalibutan sa adlaw. So kung maglayo ang distansya ni haring adlaw sa aton kalibutan, nagganubo man ang aton nga temperatura. Pila na ni kadlaw do na si manahan na ta nga below normal kita sa aton nga normal nga temperatura. Naga 24 hasta 29 pero tinakatugnaw. Tugnaw. Ang isa nga bunga ni masayt naton example gapros ang sibuyas Bombay ta sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya muna nga were prompted to import sang sibuyas Bombay. Ikaduwa ang SARS, ang bago nga variant sang COVID dito sa Wuhan, China, ara na. Dason ti vulnerable kita sa katarot ang kaso kag sa ubuhi. Mo gina. Kag ang La Nina phenomenon ta as forecast ang malas ni siya in the first quarter of 2023. Karon nagtuhaw naman ini ang ginatawag nga Minjiminal phenomenon, no? Kay gina-forecast ni sang World Meteorological Organization, sang Bureau of Meteorology sang Australia, matapos-tapos ni sa Agosto, September ining Minjiminal phenomena, no? Kay nagalayo ang distansya ni haring adlaw sa aton kalibutan. Ti ang temperatura ta naganubo. So ang gwa sinisang tao daw talagsa lang ta makatilaw sang busilak ni haring adlaw ang gwa sini pilak adlaw. Hindi man lang do bago. Yes, so nunahaw man ako sa term eh. Oo. Di na ang kuan kay amo ni kuno Minjiminal phenomenon. Nagakatabo ni daw pila ka sentorya, no? Nagapalayo si haring adlaw sa aton tinubo man ang temperatura amo ning agumon naton. So ang ginatawag ta nga tig-ilinet sa binulan sang Marso, Abril, Mayo do hindi siguro mainit, wala sakripisyo, wala sing taltal kay mabugnaw mo may pagtulotalite, may ulan. Di most likely ang matabo sini kon planter ka gamay o dako bugat ang tunilada mo nubo PSTC mo do na no? Ang iba na damo nga faktores ang mahalit ya sini sa aton sining Minjiminal phenomena yan nga natabo no. So balantayan gid. Amo ni bantayan naton. Sige, asunggan salamat gid. Okay, welcome mayang gabi. Action Firing Line
Alas 6:58. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digin sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din yung patigayan ng mga activity together with sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña. Yung Philippine Standard Times sa mga liwag mapadala sa nga ilas na nga mensahe, komento kag reaksyon na bukas nang ato sa ring text hotline sa mga cellphone basta may load lamang pwede mapadala ninyo isa nga mensahe, komento kag reaksyon sa amo sa nga text hotline 0963-757-0874. Again 0963-757-0874. Action Firing Line. Sa mga nagamonitor naman sa ato sa Facebook live stream sa mga kaaksyon naton gikan sa ibang nga nasyon, gina-welcome namon ka ba? Dugay-dugay acknowledge ta inyo sa nga ginpadala nga mga mensaheng may paaman nga mga pagpulo panamyaw. Action Firing Line. Firing Line.
sa mga late tuners naton na inyo kaakson-akson na Marlon Hirvoya. Tubtub sa atak na ang alas 9. Nano pala ang mga talalupang doon nga balita antes pa naman ang balita nasyonal dari kita sa balita international. May kalulbaan na naman nga balita kita nga ipambit sa inyo halin sa ibang nga nasyon. 7.6 magnitude malang linog niya. No? 7.6 magnitude nga linog ang tumayog sa Indonesia pati sa East Timor kainasang kaagahon. Action firing line. Sa Indonesia ang ginigo amuring Tanimbar Islands. Ang Tanimbar Islands isa ini siya ka grupo sang kapin 30 ka mga isla sa nasidlangan nga bahin sang Maluku Province, Indonesia. Isa ini kaginakabig nga populated island. Action firing line. Firing line. Ang mga tao sa saning lugar nyo nagpanik. Nagsala-sala ang kalabanan nagdinalagan. Pagwa sa ila saning puluyan, may mga buildings man to. Ang naglilitik ni Makin mo 7.6 magnitude nga linog mga kakson ti hambal ni Abdul Mohari, ang spokesperson sa National Disaster Mitigation Agency nga base sa panisayon sa mga tao sa lugar, 3-5 man lang kasegundos ang ila sa nga nabatsagan nga pagtayog pero tuman kabaskog. Action firing line. Ang inisal nga kahalitan may 2 ka school buildings kag 15 ka mga balay. Ang nahalitan may 1 ka tawo ang ginreport nga napilasan. Ang Maluku Province may total population nga 127,000 ka mga tawo. Islam lang sumo, no? Based ini sa 2021 nga datos. May tsunami warning man pero good news kay gindula ini. Makaligad ang 3 ka oras since nga nabatsagan ang linog. Action firing line. Pati ang sobra 1,000 ka mga tawo sa Northern Australia, lakip sa syudad sang Darwin, ang ginreport sang Geoscience Australia nga nakabatsag man sa pagtayog. Magluwas sa Northern Australia, ang pagtayog na batsagan man sa ibang nga rehiyon pareho sa Papua kag East Nusa Tenggara provinces. Action firing line. Firing line. Yang bastog nga linog pero may naraton ining mabatian nga nagaluntad sa Indonesia mga kakson bagod tiya man ng nasyon nga ara sa ginatuwag nga Pacific Ring of Fire. Kung sa mga Tagalog ba, ang Pacific Ring of Fire, sing-sing ng apoy ng Pasipiko. Daw titulo sang pelikula, no? Action firing line. Sing-sing ng apoy ng Pasipiko. Amo na isang lugar nga madapo-damo sang katabong aktibidad sa bulkan. Kag permi gini, nga ginaluntaran sang linog mga kakson. Ting pasalamatan lang naton dali. Nga mga tinuga naton, kita nga mga tinuga dali sa kalibutan, nga wala sang na gakapatay nga tawo, no? Sa permi nga linog nga nagaluntad sa Indonesia. Pero may aragin na gimalikawan, no? Pero ining latest mga kakson nga trahedya, wala pa sang report so far nga may ara sang casualty o kon napatay nga tinuga. Action firing line. Ang kahalitan sa propiedad mga kakson pwede lang na mabalik, no? Pero ang kabuhi sang tawo hindi na gid mabalik. So buligan ta na lang pangamuyo ang kabay unta. Why sa rakong kahalitan ining panibag-o na naman nga mabaskog nga linog sa Indonesia. Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Action firing line. Sa iluhan ta mga kakson, dugay-dugay ang balita nasyonal. Kaya importante man yung balita nasyonal. Balita ini angot sa Sibuyas, Bombay. Sibuyas, Bombay. Istorya may kantaran sa hindi magwanta nga presyo. Kada isa, binilog bala kag ang kada kilo sang pulang sibuyas. Daw hindi man niya pulang, yes, nga kolor, no? May pagka laban-laban pa gani daw, violet pa ang kolorya mo. Action firing line. Pero galing na andan na lang sa mga tao nga red onion o kon pulang sibuyas Bombay. Nagligad pa nga tuig, nga, portik kamahal sa presyo na batsagan sa mga merkado, pati nga diri sa Bacolod mo.
kag Negros Occidental. Action Firing Line. Kabangdanan amo ning rason mga kaakson nga libuton mga merkado diri sa Bacolod. Pati establishmento kag mga grocery stores halos wala ka na sa makitaan, no? Kag halos wala ka na sa mabakal nga sibuyas Bombay kung may ara gid man ang kadakoon mga kaakson medyo mulo magulang lang sa suwa o kung kalamansi ang kadakoon. Action Firing Line. Tuwabla? Ano kadako ang kalamansi haw? Daw pesos bala sa mga coin bla. Mamula na kadako ang iban nga gabay pa rin. Mabakal mo nga sibuyas Bombay na kakson from bilis na. Ay hao. Tagpulo 15 pesos. Action Firing Line. Kung kisama abtan mo mga kakson kag matabuan mo kung hindi dunot huyos. Tiyang iban way na lang gabakal. Action Firing Line. Anong balita angot sa sibuyas Bombay? Mga kakson talalo pang doon Kaya nga dari naman ho, nakadumdum ang gobyerno sang Pilipinas sa ginatuwag nga importasyon. Ma-import ang Pilipinas sibuyas Bombay, hindi lang pula, pati na ang light yellow. Pero mas madamo-damo ang ilas na nga iga-import nga pula nga sibuyas Bombay. Bao kabay pa, nga kung magkabati ka mo sining balita, ipambit ko sa inyo, angot sa sibuyas Bombay, kabay pa nga hindi magluluha ang inyo mga mata. Action Firing Line. Kag hindi man maglalain ang inyo nga mga bulsa. Action Firing Line. Sa ato sa nga pagpanumalik. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Okay, matabatang tara nga to sa nga gamonitor sa live stream sa ato sa nga Facebook Live. Si Ana Sinoro, hello, mayong gabi. Araman si Toto Billie Amante. Okay. Salamat Toto Billie Amante. Jinky dialag doon mayong aga Action Marlon. Aga sila to ni Ma'am Jinky. Naukag kay Mr. Arthur, Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Mama Lulit Dialag doon, Papa Gio Alma Oligon, Noel Amar, MJ Season, and all my family sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto from Arizona, USA. Jinky Dialag doon, Milail Oligo. Okay. Rama si partner ta, si Otay Benedicto. Tambiyaw kay Kapitan Sergio Libre sang Barangay Manlocahok, si Palay City, from Otay Benedicto. Dari kita mga kaaksyon sa live stream. Martin Aliling, Ana Sinuro, Ray Flores Baryoga. Okay. Maulan yung gabi from Ana Sinuro. Rizal Balsimo, good evening. Doy Arthur, mayong gabi. Joe Art Bandage Torres. Leia Younger Esquivel from Talisay City. Lauro Regalado. Ayan J. Baldonado, good evening. Action Marlon, patamyaw kay Chris Ivan Giri. Birthday niya subong January 10. God bless Action Radio. Happy birthday. Veronica Santillan Manukan, mayong gabi. Marino Travilla Catinoy, mayong gabi. Okay, trio. Si sige. Dona de la Gracia, watching from Barangay Estefania. Arama si Don Ricky Makiling Lacson. Monitor lang ko din sa Abada Sky. Ora ka na sa Abada Sky. Uway ka na sa Gardenville. Si Don Ricky Makiling Lacson. Melvin Peñafiel. Diding Alohamianto. Mayong gabi. Arama si Bibing Jocelyn Dava Tanael. Good evening, sir. Watching from Dubai, United Arab Emirates, UAE. Araman si Christian Ikes. Mayong gabi, Action Mar. Please, great family wellness. Hindi ko ka puli kay natrap ko sa balay ni Tioy Bundol sa Barangay Tambad. Salamat kay Action Mar. Ang great Nonoy Ikes. Natrap ko no sa. Araman si Alexa Monteza. Okay. Ni WT Olarte, mayong gabi istanan. Stay safe. Virgie S.L. Pinda. Good evening, monitor from Celine Homes. More power. At keep safe always. Okay. Reiki Makiling Lacson.
Aksumar, ang kilo sang Bombay subong tag 500. Oh. May lang nga di sa aton di 500 sa Metro Manila 700 pagidya. Oh, 700 pagid sila to. Kung ang plano sa gobyerno mag-import sibuyas Bombay, dapat ang Pilipinas ma-export man sibuyas dahon para hindi man mapatay mga local farmers ta. Dugay-dugay kay manuhon ko na, no? Ang importasyon nga balita, no? Consoling Valientes Hernandez, watching from Pasig City. George Agagasiran, good evening. Salamat, Gid. Thank you. Standby, babalik na dugay-dugay. Dalit na malang niwa. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
maayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaom. Sa maulamog nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid ng mga kagamitan. Pinas, maga-import na naman no? This time, yellow kag pulang nga sibuyas Bombay. Action firing line. Para kunong nga mapanubo ang presyo sini dire sa Pilipinas, te importasyon na naman So may mga tao na nga nagasinggitan, nga ila sa nasinggitan, yes to unlimited rice. No to unli importasyon. Action firing line. Kaya daw ginapanggid nila ni sa unlimited rice. Ginakabig naman nila nga unlimited naman ang importation. Action firing line. Di may limit man guro Galing kay kung magpabaya kita nga publiko mga kakson base kumanad na gidlang. Ato sa gobyerno nga magsigisigin na lang sa importation. Ti sa ulihid na ginamagapon matupa sa unlimited importation nga ginatuwag ti magsiling kita importation amo nang pagpasulod sa mga produkto sang ibang nga pungsod dere sa Pilipinas. Ti ginasiling sa mga eksperto kung makabulig na agud matustusan ang kinahanglanon sa mga Filipino pero duda sa buong sang publiko kay base ang rason sini para matustusan ang kinahanglanon sa iban nga tao. Action firing line. Firing line. Ang balita sa mga adlaw nga ang Department of Agriculture naghatag na sang green light po sa lingon. Nag-okay na, naghangdo na, naghuo na sa sining plano nga pag-import dako ni nga volume ni kon matigayon 21,060 ka metric tons nga sibuyas Bombay para masolbar daw ang ginatuwag nga supply gap. Action firing line. Ang kakulang sang supply kag para mapunggan ining pagsaka sa presyo sa mga merkado. Amo na lang gid ni perming batian tayano sa ato sa gobyerno. Amo na lang gid ni ang gasunod unas pensar nila nga solusyon basta gani kulang ang supply, importasyon dayon. Ti ang gwa sila nagasalig na lang kita sa iban nga pungsod di ba? Aring sulat sang Bureau of Plant Industry, License Onion Importers, ang Petsa and Rosais hambal sang DA, nag-issue sila sang Sanitary and Phytosanitary Import Clearance SPSIC ginatawag. Nga mo ni ang basihan para sa importation sang preska, fresh, dapat yun man fresh. Di kita ya magbaton sa mga, kung sa mga isda palubok, ga-import na kita, baton talubok, dapat preska gid. Action firing line. Preska nga yellow, kag pula nga sibuyas Bombay, halin Enero 9, tubtob Enero 13, sa 2023.
So ang clearance valid na nagali sumugod pa kahapon, no? Enero 9. Pero ang license importers ang ginatag gantub-tub Enero 27 sining 2023 para sa ilang sining shipments nga makaabot diri sa bungsod sa Pilipinas. So mag 21,000 metric tons ang 1 metric ton pila gani kun kilo man 1,000 kilo. No, kabay pa nga sakto ako, no? Kay man pigaw ako si mathematic. Action firing line. 1 metric ton, 1,000 kilo. So, kung mag 21,000 metric tons, matupa man siya sa pila. 210,000 ka kilo sang sibuyas ang iga-import naton. Action firing line. Ang duwa sining damo sa mga licensed importers, kag ang kada isa ka importer mga kakson, isuhan sila sa isa ka SPSIC, no? Para sa 25 metric tons sang yellow nga sibuyas, kag duwa ka SPSIC para sa 50 metric tons sang pula naman nga sibuyas. Action firing line. I-issue sa mga license importer. Dapat ang mga importer license. Gobyerno nimo ang naga-import mga kakson. Way padalabot ang mga illegal importer. Action firing line. Oh, equally, bot sa lingon palarihos ni ang kanamuon sa ika-issue sa ila nga SPSIC. Nagligad nga December, ang presyo sang pula nga sibuyas, abi nyo, dito sa Metro Manila niha, nga merkado ha, 700 700 ang kilo sa mga merkados Metro Manila to. Action firing line. Mahal gid man galastuhon sa Metro Manila di bla? Mahal gid man to. Amo na nga didto ang wage ang sweldo to ya sa mga trabahantes Metro Manila. Dako gid man ikumparar diri sa aton mo nga kay kabahal sa mga malaklon to. No? Nakapa Manila, nakaupod ko na Action Del Mar nos Manila nagligad to no, paglagaw ta. Nakapangapi ano to ko nakaupod ka sa akong pangapi to sa naiya to. Nga ang isa ka serve sang kape, 120 pesos man lang. Action firing line. 120 pesos. Dala tasa. Action firing line. Dala tasa 120. Pero inang 120 pesos nga serve sang kape sa aton de 15 pesos lang na. Action firing line. Amo na nga mahal ang galastuhon dito sa Metro Manila. 700 ang kilo sa Metro Manila, sa merkados Metro Manila sang sibuyas Bombay. Amo na gani nga may migo ko bala nagpa Metro Manila, siling Action Marlon. Nadudla ko Manila nga siling ko kay kada liso butoya gasto. Liso ka sa wala gasto. Liso ka sa tuo gasto. Isa ba lang panugyan ko sa iya. No? Siling ko magamo ng plastada, hindi ka magliso-liso. Action firing line. Para way ka gasto. Balik ta dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Puwerte nga ability. Kasaysayan. Okay, amat-amaton tayo nga to sa mga live stream mo. No? Pala pasensya lang kay banti nagimalikuan ma-commercial gita, no? Hindi pwedeng hindi ta commercial, no? Si sa ato sa Facebook Live, Miss Shifi Compuesto to BC, thank you. Mayong gabi. Miss Shifi Compuesto to BC. Araman si Parita Sol, Parita Manny Moveres, no? Sol Moveres Cabalhin. Mayong gabi na si mo pareha, no? Classmate ta Ruby Noykan, Ruby Noykan, no? Ruby Noykan. Gamonitor. Noysan or Noykan. Sige. Sa live stream darita masaka-saka sa babaw para nga dari. Si Inday Blaza mayong gabi, Romel Morales, gamonitor sa Banwa sa La Casillana. Dugay, may balita ko sa Banwa sa La Casillana, no? Kay may hold up incident kay nada, Quintero pa. Ang duwa ka persona sakay sa
Innova, no? Subo-subo to kay ang report laban-laban nga daw nasalan lang atong isa ka miyembro sa pamilya nga baho nang hold up para tirohon wa ang biktima mo. Ka sutil nga sahi sa mga hold uppers, no? Kay Romel Morales, thank you, Gid. Imbong Dio Campo. Good evening, Sumar. Ari kami sa may maaw. Thank you. Insakto gina, Sir Marlon, hambal ni Alex. Bingbong Dipala. Monitor lang kami sa imo from Barangay Bagroy. Binalbagan. Okay, aprobado man sa DA ang importation sa sibuyas. Namin na ipausap sa ila, sir. Mayara ko kilala tao nga porte mag-urab sibuyas mo. Jolie Militano Patrimonio. Sumalo amogid na tuyo ni BBM magsige import kay siya daan. Okay, siya daan ang Secretary of Agriculture. Siyang may final say kung pag-agrikultura ang pagambalan. Kay siya ang tignikom mo. Puwerte daw sobra pa sila Starbucks. 2014, 100 pa lang subong tugabang na ang presyo sa kape. Sige, sabay. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sa ginlawag ko nga text hotline blari sa ako sa ding posisyon subong ato sa ding text hotline. Sige lang, standby ka mo na. Kay isa-isahon ta di baton tari ang mga mensahe gin padala ninyo. Kaya mo sa mga messages kag mga suggestion, reaction, angot sa ding ginatalakay ta angot sa Sibuyas Bombay. Action firing line. Di amo tong hambal ko 700 kada kilo ang presyo sang Sibuyas Bombay dito sa merkado sa Metro Manila. Maporte man pagpamintahan mga maning plastada man. No? Pero ang Department of Agriculture price monitoring, may price monitoring gani ang DA. Action firing line. Galing kay ining price monitoring team nila, amot kun nagahulag ni kun waay sang reklamo ang mabuloyo angot sa mahal nga presyo. Action firing line. Ang price monitoring data as of today, as of January 10, ang presyo sang local red kag white onions sa Metro Manila markets 420 tubtob 600 per kilo na lang daw. Action firing line. Kung why abi na nagin-monitor sa ayahan manubo ni laban-laban nga base kung magsobra pa 700 sa kada kilos ni. Action firing line. Firing line. Ano ang rason kung nga agin mo no kung nga balita? Sulo sibuyas lang ni pero nagaagunto na subong ang mga bumalakal labi na sa mga naganegosyo bala pagkaon nga kinahanglan gid laktan sang panakot nga Sibuyas Bombay. Damo na sa nagareklamo nga naglain gid ang sabor sang ila sa ning linoto. Nga kay why na sang Sibuyas Bombay. Action firing line. Lain gid man may sabor gid man ko may Sibuyas Bombay no. Aring kulubaan dio. Sa sading plano sang gobyerno nga pag-import sang sobra 21,000 ka metric ton nila metric tons nga Sibuyas Bombay. Aring delikado di. Kay nga kon badayon gid man kag kon mag-abot na gid man diri sa Pilipinas, ini nga mga Sibuyas Bombay. Hambalon ko gid nga Sibuyas Bombay nga kay kon Bombay lang ba si kon damo magreklamo bala sa kon blakay. Damo na baya sang ginatawag nga Bombay nga Redress Pilipinas. Action firing line. Di ba? No, Bombay nga duwatiil. Nagalakad na nga negosyo pa. Action firing line. Kabalo na ka muna kung ano nga sahe sa Bombay na ginatumod ko. Hindi ko bagay detalye na kay base kung
May maboy sa akon bato, bla di na mo magkulos muron, blaw. Aring kinakabalakan, kaya kung mag-abot gid man sa Pilipinas ang importasyon nga sobra 21,000 metric tonelada nga sibuyas Bombay, base kung magtupa o kung magdungan sa harvest season sang sibuyas Bombay diri sa Pilipinas nga next month, ang bulan sang Pebrero, ginakabig na gali nga harvest season sang sibuyas Bombay. Action firing line. Amo gid ning pinakamahapdi nga sitwasyon ho. Nga nakita ako di. Nga ginatabo gid sang gobyerno man nga manugsunod ang harvest season sang isa ka produkto man. Kag planuhon no kon pasudlon man ang isa ka produkto. DA. Anong pinakarason gid sa likod sa importasyon? Action firing line. Firing line. Diri sa lokal mga kakson hambalan naton ini kay kabalog kamo. Sa Negros Occidental, may-ari man kita diri mga mangunguma nga ang ginatanom sibuyas Bombay. Ang isa sang munuhon ko, ang lugar sa Tabok Suba. Damo sang lugar Tabok Suba, inibla, porong ginamuno ko nga Tabok Suba, barangay poblasyon ani siya, Banwasang Kawayan. Kaya nadumduman ko rin nagligad nga Marso tuweg 2021. Ginbisitahan ning lugar ni Governor Bong Lacson kay ang waning lugar ang nakitaan nga may dako nga potential sa onion production. Action firing line. May ginatawag nga Kawayan Farmers Association Onion Production. No? Ginsugdan ini nagligad pa nga 2019 makakson kundi ko magsala. Ti Banwasang Kawayan. Kamustahon ta ko nanong sitwasyon sa sining lugar ni. Bala nagsanyo gidman ang onion production sa sining lugar ni. Isa sa nakaupod ni Governor Bong Lacson sa pagbisita sa sining nga area. Amo si 6th District Board Member Jeffrey Tubula or pwede man dugay-dugay matinguan taman nga malabot kag ba istorya mismong alkalde be kasi may ulo diya sa no kon bala anong sitwasyon sa lugar. Kay inog harvest na gidmanog ginasiling sang mga onion farmers nga ang harvest season sang sibuyas Bombay bulan sang Pebrero. Action firing line. Kung damo-damo ning production sa sining lugar sa Banwasang Kawayan ho, nga abing ma-import bang DA man? Kung may mga local farmers balang kita nga sarang nga maka-supply sang kinahanglanon sa Pilipinas. Action firing line. Dugay-dugay tutukan tayo nga balita mga ka-aksyon diri sa Aksyon na Farming Line. Action firing line. Firing line. Alas 7:36 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano pagid ang iban sa mga balita sa bayan sang lokal? Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Unahon tamang tutok tugadugay Banwasang Castillana Central nga bahin sang Negros Occidental kainasang aga gintay og sang balita angot sa mga persona nga nagasakay ta sa Toyota Innova kag gintiro, ginbantayan, ginbanabagan, gintiro ang duha sa mga nagasakay sa may sitio Lapak, Barangay Robles, Banwasang Castillana. Action firing line. Ang mga gunman ginabulubanta mga anom tarang ka mga tinugan eh. Pag-abot sa kurbada nga bahin sandalan, may isa ka persona nga nagpakuno-kuno nga nagapasan sang puno sang saging na saha akon puno sang saging mag-an mala na mo ang lawas pala sang saging na gapulo pasan siya kag nagpapara siya kuno sa sining Toyota Innova siyempre kung ikaw driver pundo kay pagpati mo ba si may kinahanglan inang tawo tinuga nagpapara si mo. Action firing line. Diyos ta pagpundo sa salakyan makakson gulpi lamang nga nag-inulhot nagpalapit ang apat pagid ka mga tawo kag digto nagdeklarar sa hold up. Action firing line. Firing line. Ang kwarta ginkuha kay ang pinakamasakit dali magkakson kay ang duha sa mga nagasakay sa Innova gintiro pa nila kag pilason. Ang makapalanindog balahibo sa senaryo kay sa 5 ka mga nagasakay nga persona sa sining salakyan duha diri kabataan, no? Duha ang kabataan. Ang una nga ginapatihan diri sang kapulisan hold up ginang motibo kamanti
may ara sang declaration nga hold up gin mo ang mga gunman. Ano ba lang plastada? On special assignment kay ina Action Zel Minardo sa patrol right from where the action is. Mismo dito sa mga eksena sang insidente, nagpangusisa, pila ba lang kantidad nga nakuha, kag importante dere kamusta hunta ang sitwasyon sang mga nagkalapilasan. Action firing line. Sa patrol dugay-dugay standby kamo unahon tahugada sa sini nga mga balita, ano ba lang investigasyon sa ato sa kapulisan. Hibaloon kag kon bala sinoyad tong anom gid ka mga tinugaman nga naghimo sa ning krimen kay ang report ka sumunod diri sa aton sa initial man nga report kay na Action Zel Minardo nga ang pila ka gunman kon hold uppers may nakahambal kuno to, uy, sala, hindi amo. Action firing line. Kaya sa lambot sa lingons na nasalaan lang nila to, ang nagasakay sa Innova, kag lain ang target nila. Action firing line. Ang report makaksyon target nila, India National. No? Ti laban-laban naganegosyo nga India National Oh. Ang salakyan siguro, abot ang pagpati nila. Pero ang nagasakay sa sasakyan, hindi tana mo. Action firing line. Itanay panibayaan na lang ninyo, no? To, mga gunman. No? Base ko nag-monitor sa labla. Action firing line. Kaluluoy ito, may kabataan nga upod mga kaakson. Di ang isa to sang nagasakay sa Innova. Empleyada or serving a job order worker sa lokal nga panguluhan dira sa may banwa sang La Castellana. Action firing line. Firing line. Kuhaan taman dugay-dugay sang reaksyon ng alkalde sang Banwa. Ano ba lang iya sa nga direktiba sa ato sa kapulisan? Kung bala may alos ko kumpirmado na gimantong gaobra. Dira sa may assign ini siya sa local disaster risk reduction and management nga talatapan. In short, gabulig siya sa rescue operation dira sa Banwasang La Castellana. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila ability. Okay, live stream ta. Si Kapitan Patrick Olac Vallejera, may kabikap. Si Kapitan Patrick Olac Vallejera, isa sa mga pinakapapisan nga kapitan dara sa may sudad sang Himabaylan. Kamusta na kay MRT, no? Kay Mayor Raymond Tungson. Partner ta Carlito Camporaso. Okay. Kamonitor man. Sige. Sa ato sa nga live stream, dugang mga mensahe padala. Okay. Si Rochelle Fulgencio Susana, mayong gabi. Alex Montesa, Paliog na lang, Kuda Tamyaw, Vanessa Mayo, Jake Kilialagdon, Phoenix, Arizona, Madamong salamat, Doc Matt Mayo, Rochester, Minnesota. Okay, salamat kid. Dennis Richard, Tibor, Roma. Mayong gabi. Thank you. Standby, balik tayo dugay. Hanuton ta balita, detalye. Balita angos sa hold up incident sa La Castellana. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli kasi siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, Firing line! Firing line! 7:45 Action Radio Philippine Standard Time. Dali na kita magatutok sa balita may kantaran sa hold-up incident nga nagaluntad kaina lamang sang aga sa may sitio Lapak, Barangay Robles, Banwasang, La Castellana. Nagresulta, duwa ang pilason subong gidabulong sa ospital dari sa Bacolod kag ano bala ang ulihing investigasyon sa ato sa kapulisan. Action Firing Line! On Special Assignment Action Zel Minardo sa Patrol Action Zel. Mayong gabi, please come in. Action na Marlon, sa subong is gunag-check upaning sa Gyapon isang kapulisan. Ini ang sitwasyon para medical bulletin sa Action Marlon isang duwa ka nagkala nagkaraiguan sa which is nga gintiro dira sa may Barangay Robles sa may paniwasang La Castellana kay tikagina suno sa mga health workers kay nga gina-refer na diri sa may syudad sa Bacolod sa hospital na daw idalom to sa may operation ini ang critical no kagina ini si Sir Shane Hob Galimba action na Marlon, no, kung aton sinibalikan ang insidente kagina, no, inisang mga tak na alas 10 isang agay na nagluntad ang pang-hold up na diri sa 5 ka mga sakay sa Toyota Innova which is ang mga biktima amo ini sila ni Shane Hob Galimba, 34 years old. Amo ini ang nagadrive sa Toyota Innova Action Marlon, si Shane Galimba, 60 years old. Nga amo ini ang Iloy naman ni Shane Hob. No, kadang ila sining friends nga nagapudan ko tani pakadto diri sa Bacolod nga si Mama Katrina Alyarmo, 31 years old. Kag si Ma'am Maria Fe Montesina amo ini ang nagauyat sang bata nga 5 months old Action Marlon. Nga ang natabo sini kagina sunod diri sa kay Police Staff Sergeant Andronico Trebaco ang investigator on a case isang La Castellana Municipal Police Station na masini no kaarmado o kanaka persona ang may kahimuan isang krimen. No nagagwa diri sa ila investigation nga nagabiyahe ini ang Toyota Innova kagasang makalabot sa Corbada hinadalan Action Marlon no going ini sa Bacolod nga aligar no isa ka persona iniya ang nagadala sang lawas kapunas ng saging kag gindutang sini sa dalan nagpara pa ni Action Marlon nasa nagapundo ini ang Toyota sang pagpundo na sang Toyota na sang Innova nga sulasyan dito na ni naglakat ang 4 man katawo nga halin dito sa kumulnga nila sa maya kilid sa dalan sa mga kasagingan kag sa katubuhan ng Marlon. No kaga dito na naging tiro 2 ka beses ang salakyan which is ang naiguan amo ini si Mama Chona kag si Sir Shane Hob Galimba no ang igo sini initial nilang pagkakita dito sa mga health workers do section ini ang nagadrive no kag kaya Miss Chona naman niya Action Marlon nga iguan sa iyang abaga no kag pagigo sang abaga nakibot nga naigo na siya naging kupan niya ni ang apoya kag gibalik dito sa may likod Action Marlon kag sa pagkatiro na pag-brace ang petahan sinisang Toyota dito na nag-declare ini ang mga suspetsado nga hold up no hanggang pa ngayon na sang kwarta diri sa may mga biktima no kag palayag diri ni Trebaco nga nakuhaan ini ang biktima na sang kwarta kag iban pang mga kagamitan kag gin klaro man diri Action Marlon sa investigador nga ang mga suspect ang nagdalagan sa kampo padulong sa Barangay Agustina kay ini ang Agustina Action Marlon dali siya na da nga puro man ka tubuhan kag tinamangkot-mangkot pato sila kuno sa mga tao dito sa Agustina kung diin ang alagyan pa Barangay Araal which is sakop nga na isang La Carlota nga base kung patalhang naman ka na wala nila
Kadre wala sila sang getaway vehicle action Marlon na nagdinalagan lang isa gani nabilin pa to ang tsinelas na sa may area sang ilang ginhukmungan no kagadre hindi may establish siya action Marlon no kun bala nasalaan na ang salakyan sang biktima nga iya sang nagapanukot nga India National kagati subong padayon pa ni ang ilang investigation kagapag hibalo kung sino ini ang anam ka mga suspetsado nga gin-describe sini sa mga tao nga medium built in kanang panglabason kagami ara man nga bukodron nga kalbo man ang ilang nga pag wala sa mga face mask man pero ang ilang mga jacket sini selection Marlon no color brown kag itom ko no so ang ila to ni subong no ang duwalan sini ka mga victim nga nagkaliguan ari naman diri sa hospital gin-refer kay si Monchore hindi manggid amon na ka lala ang igo isa ka igo naman action Marlon no kag amon ni ang iya nga bata ang si Shame ang sa may chan ang igo si action Marlon sa duwa ka pilason akson na Zel diende sa ila ang empleyado sang banwa amo ni si Sir Shame Hob action Marlon sa rescue team sa DRMO siya Godra. Okay, kag amo ni sang driver that time sang Innova. Correct action Marlon kag ang tupad ni pong ko amo ni ang iya nga mama na which is a retired teacher in action Marlon. Komo nga waay perting guts sang mga hold uppers akson na Zel. Una best ang lugar bukid sa nga area lapad waay sang laka ang mga panimalay. Pero why sila sang getaway vehicle, no? Nagapanglakaton lang sila? Yes, action Marlon. Nagalakat lang din sila. So, sang motorsiklo ko na, no? Laban-laban, nga damo ni Action Cell sang may mga tawon nga naka-istorya sila, di ba? Nagapamangkot pa sila gani, kundi ang lulutsan sang pagkadto sa barangay Aral? Yes, correct action Marlon. Ako na ang natugda sa mga residente dito sa Barangay Agustina sa pagpamangkot dito sa mga kapulisan kay suno man sa mga sa isa to ka balay kag isa ka kay Sir Junjon no mga 150 meters action Marlon mo sila to nakabati sa lupok taga nagkadto dito mismo sa area kasi ini ang lugar action Marlon do medyo na da kurbadahan no kagatakladon pa nga area do kung kaalang-alanghan dalaw. So, nabatian nila, kay tabi nila, kuno may may nagapaniro lang sa pistis. Pero pagkadto nila, kay sa layo sini, Nara isa ka lalaki nga amo to ang nakambal nga nagdinalagan sila pababaw pakadto dito sa may Agustina Lapos na kuno sa may barangay Sag-ang man of Marlon. No, so dugay-dugay na to sila gali, no. Ang sunod sa investigation base na dugayan na to sila kahulat, no, kay may spotter sila kuno sa ubos pa lang. Drihalin sa Maya La Castellana going to Lacalota ni nga way kung magpabakulod gid si Marlon no dira na ang barangay Robles. So ang spotter kumo kay anom sila, ang isa amo tong naghulok katokwat kuno sang puno sang saging, ang apat amo tong nagpalapit, ang isa amo tong spotter. Yes, correct action Marlon. Why gid ma-determinar pa Akson Zel kung pila ang kantidad o kung kwarta nga nakuha sa mga gunman? Action Marlon, wala pa. No, kay ini ang victim, wala pa kagina na istorya nila, sir. Kaya nag-diretso diri, gin-refer. Pero ang duwa sini ka mga sakay pagid nga upod nila, nagpabakulod tani, is wala man nakuhaan. Nasa kwarta o kung isang anuman nga mga butang. Na nga nakuhaan ang gid ini ang bag ni Amo Achona, which is naging kuha sini ka gado cellphone man kuno sang ni Shame Hob to Action Marlon. May report nga ang isa sa anom ka mga gunman nakahambal kunong hindi amo? Yes, do may ara ko sa paglalisay si Action Marlon na sano kagina do may ara sila sa nga paglalisay nga do hindi amo ang target. No, so amo na ang ginatan-aw pasubong no kung sino gina target kay sa natay nga Action Marlon nga paglabay dito sa salakyan wala may nagasunod no. Pero sang hapon na gani pag papuli na namo damo naman sa lakyan nga ito nga time daw sila lang din ang nakalabay sa area. Natabuan is mga ano gani oras to? Last 10:30? Yes, mga 10:30 Action Marlon. 10:30 AM babaw na timing gan nga wais ang labay no. Anyway, ang sitwasyon Akson Zel sang duwa bali ang kabataan waya mano.
wala action Marlon, kaya ara siya sa likod. Wala ang ginitira lang ginila, ara ang sa front seat ng mga victim. Kung babatian tayo mo siring ang report mo, una gali ginhimo nila, gintiro nila anay before sila declare sang hold up. Before nila ginpalapitan. Yes, correct action Marlon. Ang Innova hindi man tinted ang ang kristal, di man? Hindi siya, no, siya do ka tinted action Marlon. Kung tinted siya din, hindi magkarawa pudpud gidalaw. Ang mga crystals na kayo nagkalabuka. So pudpud ang crystals ni. Pagati, amo na bala ang mga huring-huring dito sa palibot. Kaya na damo gambal nga base na salaan ng bala pero hindi pa na ma-establish isang kapulisan nga base na salaan ng kuno kay ini ang India National nga gapautang action Marlon do permi nagalabay amo man na oras halina di ko na sa may Pontevedra gaagi ding sa may La Castellana lapos sa may La Carlota no so galing kiti base bala tuod no wala nila natandaan rabi ang plate number amo na da mga istorya na perati hindi pa naman bals ang kapulisan subong nabali ang gintuyo lang ito nila is robbery hold up din niya with frustrated murder amo ni ang assessment subong sang kapulisan action Marlon. Sige Axon Zel, standby, ibalikan ta ka sa interview mo sa bahin sang investigator sang La Castellana PNP. Balikan ta ro dugay. Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano nang nahuya ako makulang. Siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami ko kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong kaya pinako okay na miskilan ako
Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano lang, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, kaya ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy-happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Ang La Castellana PNP Action Cell, balik sa imo. Yes, Action Marlon. Ato nang napamatian ang investigasyon sa La Castellana Municipal Police Station binagay kay Police Staff Sergeant Andronico Tribaco. Subo ang investigator kay Police Staff Sergeant Tribaco. Sa aga ini naka-receive kami sa tawag mga alas 10:05 sang aga nga may shooting incident dito sa may Sitio Lapak, Kurbadahan. And then si Police Chief Master Sergeant Oclistoo ang nag-head ni Shamon nga team leader namon, naglakat kami to, nagresponde. Pag abot namon sa area, nakita lang namon ang isa ka Toyota Innova nga may mga pilason nga duwa ka tawo pilason kag may gasakay ini sa likod, 3, bali 5 ang mga biktima. Pag nagkanta kami, nag-abot ang mga rescue, gindala ang 2 ka biktima sa ginrush dayon sa hospital, gindala para ipabulong. Ang 3 ini ka mga biktima man, gindala man di for safekeeping lang. And then, pagkandak namon investigation dito sa area, kung diin natabo ang crime scene, may suno sa investigasyon namon, may isa ka tao ini nga nagadala sang saging nga lawas siya, ga para sa ila. And then, si driver victim ini, nagpundo ini siya kay Tiabia kung ano lang. Pag pundo niya, may 4 dayon ka tao nga nagpalapit, nag-burst of fire, isa ka burst of fire, naiguan ang iya nga mama, ini nga sa driver seat, sa kilid sa driver seat. Pag hana nga, nag-declare doon sila hold up, and then pag hana sa driver victim, ini nga iarang katanin kay kabatin sa lupok, tungo ka kulba niya, nag-iarang kaya, gimpalokpan ini siya, so bali 2 ka lupok. Ang motong natabo. And then before sa sige pa naman ng investigation, before sa natabo ato, may ginokmuhan sila sa lapit nga area. Ini nga area is nang wala sang tao, talag sa langgaagi, kurbadahan, medyo delikado kag kung maneuver ka sang salakyan mo is nang mahinay-hinay ka kay tungod nga kurbadahan kag taklaron. Nakita to namon sa isa ka area nga may mga nagkalhapay nga mga tanom, may mga sagingan nga diin dito nanago ang anong katao. May na-recover kami to nga sang 2 ka empty bottle sang mineral bottle, and then isa 1 pair of slippers. Tapos pagkatabo sa to sang nga naghambal sila nga kwarta din, ang silingon hold up ini nga lakat nila. Pagkatapos sila kuha sang kwarta, naglakat sila, nagtrail sila sa pabukid nga bungyon nga lagyan, nagpalagyo na to sila. So ang tropa nagadto to, nagkandak na isang hot pursuit investigation. Wala gingamit getaway vehicle ang mga suspects or by foot lang sila? With regards sa nga getaway vehicle, wala, by foot lang sila, trail lang sila. Pagkato sa bungyod, palakat sila sa may Agustina, and then lapos sila sa Sagaang. Oh. Anong ilang description, sir? With regards sa description naman, gakalo ini sila kag soksok sa jacket. Ang jacket nila is color brown kag itom. Ang mga structure sa mga is mga medium belt, may isa man sa kabukod nga si Mikalbo, may mga niwangon man ang ilang mga upod nga mga suspects. Pero hindi ni sila makilala namon kay tungod nga namangkot kami sa area is mga pangayaw ko no. So with regards sa identification is wala pa kami sa identification gid nila. Sir, na-establish ng information, sir, kung posible nasalaan lang, sir, yung mga victim yun, sir? So with regards sa nasalaan, hindi pa man namon ma-establish ini nga sila nasalaan nga Turko, nga ginaligar nila Turko kuno kay tiamo nang ginalakat di nga hold up sa Turko, pero hindi pa namon ma-establish kay tungod si mama niya is retired teacher, and then ang driver ini is ng rescuer sa La Castellana. So posible man nga target man sila?
hindi lang ako kahambal nga kung target sila kay ti hold up ang lakat mo is anyone lang pwede mo lang hold upon mo. Posible sir, pila ka oras before sa incident ara na to yung daan sa area. Bali ang ila to do baka sakali lang sir kung sinong una nga maglabay amo na. Either may chance man nga basa ka sakali na lang kay tungod nga sa pamangkot namon sa mga initial investigation namon yung kisa may galabay man ang mga salakyan bala tigin timing lang guro nila nga wala sang may gasunod nga salakyan isa lang kasi salakyan ti kung mag-hold up ka pwede mo lang kay ti wala na may mga witness mo pwede mo sila parahan kag hold upon May amon mga sa na-recover na to sir sa ano nga firing cartridge. may na-recover man kami sa crime scene ini ang empty fire cartridge ang 45 kag isa ka slag. Bali sa anong ni ka mga suspect duha lang ang nakapalupok. Duwa lang gid nakapalupok. Duwa lang gid sila. Okay. Bali sir kumusta sir ang latest medical bulletin sir? Sang duwa ni ka napilasan. Wala so far ma'am wala pa man kami ma'am ka ano to sa pamangkot sa mga biktima kung kamusta ang ilang status kang ilang medical ma'am. So amo pa na nga mo nga i-follow up dayon. Pero pag abot nyo to sa area sir, anong sitwasyon nila sir? Ang sitwasyon nila is gindala sila doon rush sila dayon sa may hospital sa Bacolod for operation gid. Kaya ang isa tong driver is daw na medyo napuruhan gawa sa mo. Unlike sa iya mama daw hindi gid tama gid. Sir, sa dira nga area, amo lang ni ang first time incident nga. Action Marlon. Aha. Yes, Action Marlon natin nabatian na nakabugutan sini nga pahayag ni Police Staff Sergeant Andronica Trubaco regarding diri sa naguluntad nga insidente. Thank you, sir. Balita gikan sa patrol ini sa Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Nazel Minardo on special assignment right from where the action is dito mismo sa eksena sang insidente nga ato sa buligan pangamuyo nga kami unta maka-recover no atong driver nga ginasiling na puruhan bagod masiling paniro iya sang duha sa anom gid ka mga gunman. Action Firing Line. Kag sa mga kakson tabala nga nagamonitor dira sa mga Central Negros, partikular sa tong lugar nga labyan sang saring anom taran ka mga gunman, pwedeng buligan tari. Parang at least tumod kung kanday sin o ato, ano nga grupo to, kay para nga makabulig-bulig kita sa investigasyon man sa ato sa kapulisan. Masubo-subo kung tuod gid man ang ining report nga nasalaan lamang ining pamilya ni kay ang target base sa panaysayon sa mga residente sa lugar kay ang mga tawo sa lugar makakso nagasiling may nagalabay na perme nga Innova nga pula nga ang nagasakay Indian National. No, Indian National lang. Ang Torko daw na anda na lang ang tinaga diri sa aton, no? Indian National. No, kay kabalo man kita kung ano ang negosyo sa Indian National. Inaya based inaya sa panaysayon sa mga tao sa lugar. Action Firing Line. Kag amo nang pagpati nila nga basi kon amo tong target sang mga hold-uppers. Kaya mati kong basihan talango ang driver, ang trabaho niya ara sa nagapang-empleyo sa local government man sa La Castillana mga kaksyon ara assigned sa bansang rescue sa disaster risk reduction management nga taratapan. Ang iloing apod niya retired o kon retirado nga manunudlo. Kabayunta bayara sang positive no nga development nga mabatian kita sa bahin sang medical bulletin sa tong iloy mga kakson. Standby lang sa atos sa mga kakson. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
hapon. Nang si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maimpa sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubauna na, nakabati ko na. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Kumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang ba mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tao. Marlon, isa shooting incident ang nagluntada diri sa may Milfoy Street sa Maya 23 Barangay Takuling. Aha. Ako nga sa dingin sa aton diri initial information ang natiruhan isa ini ka security guard sa nga Bredco. No, ang pangalan is si Jose Ray Haranilla, 51 years old. So diri sa mga residente kagina nga panyapon gid sila kasi nila mga gabi may nakabati sila tatlo kalupok kada may ara nakatag-info sa aton nga nagado sa rescue selection na Marlon mga daw multiple gunshot wounds ang nakita nila. Zel, saan nga rin diwat nga lang to, sang victim? Jose Ray Haranilla. Jose Ray Haranilla. Okay. Yes. Kag 51 years old, no, security guard sang Bredco, Asun Marlon. Kag diri ka ginaw na naghanip ko no naabtan sang ambulance kag naglakat nga gaw gindala sang
pamilya ini ang victim. Nasusubong ang investigators sa police station 6 ari naman diri sa area pero gina-revive na to kuno subong Action Marlon sa ang kapo sinisang rescue na gina-revive ini ang victim naging dala diri sa may Bacolod Adventist Medical Center. So sa subong padayon pa diri ang ila pagapuli pa mangkot Action Marlon sa mga residente sang kapulisan. Kung kita na kanini ang area Action Marlon, no, hindi man siya gani suling nga madulungged titi may mga street lights mo na dere. No, so titi na sila dagi na consider nang tinga Puente Villa subdivision ng Action Marlon. Ano na Zel ang lugar is dalan lang sa dalan lang nasa? Dalan Action Marlon pero mga pamalay man siya na street na danila mo. Kaya ni ang sa piyak kini Action Marlon intersection na de do Purok Planeta na nadiya 7th Road sa mga residente. Sila ni sir, may mga recoveries sa kamadra, sir? Okay, so may mga flags ka makitaan, sir? Flag sa empty shell, pero in-install pa ng Action Marlon, makagawala pa man na isip dara nila kung pila ang nakitaan. Kaya ang susibing Action Marlon, nakitaan ko, Kalendri sa ginatindugan, pero tatlo man nagkasuga, medyo madulong-dulong gamay ang area, kasi nag-aulan paraan, ang mga panimalay, gani ikit-ikit na, gani kiti, wala sang siguro isang nagluntad ni, naman na ang pamangkuton sa karon, kung di marara, sa sulod sa malayo, kung sa sagwa, lakat-dakat lang, no? Ang victim kagina, sir, ara sa may sagwa sa balaya. Ay, hindi ka bilihan na. Okay, investigator. Okay, may designate, naglibot pa ang investigator. Kasi ako na ang initial subong nga info Action Marlon, no, nga indalain daw ang victim. Why gina-aksyon na Zel sang tawo nga nakabati sang lupok or tawo nga nakalabay sang natabong insidente? Action Marlon, say ang mga, ari si ma'am, oo, sang ang insidente, diin ka. Ato kami sa balay naman kapanyapon. Mation lang de. Huwag kami kabati, suludlon. Oo. Nang lang. Malamba lang ang natabo. Dito no. Kapag ina may ari di action maari siya. Silang kagina ang nakabate, ari ma'am, nakabati ka kagina sa luto? Oo, nang kapanyapon ko, nakabati ko sa tatlo kalupok, ko gani ng mga triangulo lang. Nabatian ko lang man inuwang ko gali nag-abot ang pulis mo na yung natabo. Okay, naamon. Kilala niya ni Sir Haranilla. Ini ang natiruan. Ako nakita nakita ko yung tsura pero hindi ko kilala. Ang gila ko mo, titipon ko siya gitman. Kilala na. Oo. Diin ang si ni ma'am, so sagwa na din siya sa may dala ng Sangintiro. Sa Main Street. Di siya kagina, nakitaan niyo yung sitwasyon? Wala na. Magkadasig lang man to. Oo, kaya hindi Action Marlon, kung makitaan ko nito, hindi man talang bayan, balang area. Oo, nalabyan ng gid siya yung Action Marlon. Ini ang area, kagati ang mga almost, basta amo niya nga sa subdivision, kaya ara na sa mga balay nila sa sulod. Nakagaulan-ulan pa nga daan. Kasi wala siyang may di kagina, no? O kung nakalabay di nga ari diri subong. Wala na batianan nila ang lukop, no? Kagda pag-abot biro sa ambulance, kagda sang patrol sa niya, amo na ning nakagwali sila, kagda nabalaan nga may ari, nandigali na tirukan, Action Marlon. Paano na Zel nakilala ining si Jose Ray Haranilla? May tao nga nakakilala siya na siya ginada? Ano yung Action Marlon, info nakuha ko sa rescue ni Halin. Sa rescue, okay. Siguro may ID sila na nakita o kung na-identify mo kayo yung family ko kagina naghiningagaw sa dala diri sang victim na sa may Abamsi. Why pa so far sa recovery de? Basiyo sa Malawi pa? May ara sila Action Marlon na official nga na-recover di pero wala pa na-divulge sinisang investigator kaya nagalibot pa kung pila kabilog ang ilang nakitaan. Yes. So, pwede mo na ang initial info Action Marlon, mamangkot-mangkot ng kitali karon. Kaya wala man gid sa may mga nakita gid ari amo mangyapon ang amo lang gid ang nakabati kagina si ma'am no kay kalabanan di mga kabataan na di ang ari diri sa may sagwa Action Marlon nga lantaw diri sa may area.
So karon makuton tani ang investigito kada sako pag sila kung Okay Marlon. lang. Oo. No, sang posible diri mapamangkutan nila kay wala isang akong tan-aw mo kada balay may mga gate nga ila-ila yung Lux Marlon iban patay na ganing suga. Tundog na duro kada nagapanyapon sa isang time no nga naggaluntad siniya ang incident Action Marlon. Milky Way Street, Puente Villa Subdivision. Correct Action Marlon. Okay. Barangay Takuling. Yes. Sige. Sige, Akson na Zel, basi may latest karon sa sitwasyon sang biktima. Kag ang ato sa ginahulat di basta kani may shooting incident, kung tani makabati kita sa report, bala nga may suspect na nakpanaw. Correct Action Marlon. Sige. Amo good. Sige Action Marlon, ang dugang karon nga detalye nato na lang sining bantayan. Live kita diri sa may barangay Tangkuling ini si Action Zil Minardo una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Report! Las 8:25 Action Radio Philippine Standard Time. Kung may ara karon sang kung update ato sa nga patrol with Action na Zel Minardo. Panibag-o na naman nga shooting incidento pila man kadlaw isip naton nga nagkulukalmang sunod sa Bacolod sa mga shooting incident subong may ara naman security guard assigned sa Bacolod Real Estate Development Corporation kon Bradco Jose Ray Haranelia based in sa identification nga nakuha sang rescue group nga nagdala sang biktima sa hospital. Stand by. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Barangay 684. Okay, dari kita ho. Sige. Dari ba? Napadala sang sang dugang sa nga mensahe. Si Nikki Shea, mayong gabi. Okay. Kativer. Si Maria Eden Magwad na Kanigal. Good evening, Sumar. Update sa Karabalan. Karabalan, may may enkwentro naman to. Report dugay sa Nokpobet Action dyan, may enkwentro to kayo na. O may araw ko may shooting incident sa Karabalan. Basi kunit naman nabutan karon sa aksyon ng patrola, may panibag ko shooting incident dari sa Bacolod. Novi Bagapan mayong gabi. Aries Joy Talaman, Hacienda Agustin, Barangay Sagang. Nasalaan lang gid hambal sang kilala ko na taga Robles kay basi same ang car and color kaluoy lang gid sa mga biktima ganiban kay mati isa to sang ganban to nagambal nga hindi amo ko no mo. Sige, thank you gid mga sapat nga mga hold upper sobra pa sa mga gabonan na may na sa ila kong nadakpan ipaguyod sa truck kag ilansang sa kahoy kaburi. Ambal ni Alex. Raman si Sherry Ann Liboon. Okay. Happy Tuesday and good morning, Axel Marlon. Watching from icy, snowy and foggy morning here Rochester area, Minnesota, USA. God bless. April Buena Flor Gaston, mayong gabi, Axel Marlon. Keep safe. Okay. Billy Albay, good evening. Kunila Paran, good evening, Axel Marlon. Gaboritor kami di sa Pantanon BSB. Salamat, kid. Joffy Colingo. Sige, check na mo na. Salamat, Joffy, sa information. Jake Hardio Raman. Sige, i-check na ang information padala sa ato ni Joffy Colingo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, Pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapos ang
Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan niya pong luyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat kami sa PM na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat kami nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may mga. And the winner for digital storytelling, Best Social Media. Kung ano ang sitwasyon sang sining security guard nga tiro subog lamang gabi dara sa area sang Puente Villa Subdivision sa barangay Tukuling sulad sang Bacolod. Action Firing Line. Alas 8:33 Action Radio Philippine Standard Time ginatiguan naton nga malabot ang communication ni La Castellana Mayor Romaila Decor Mangilibutan. Importante nga hibalon taman kung ano ang bala may ara sa may nagpalabot dito sa information sa aton nga ang La Castellana PNP may ara sang may information nga nagasulod dito sa aton pero i-confirm tanid nga dugay. Action
33 minutos nakaligad sa takdang alas 8, Action Radio Philippine Standard Time. Silawan tanan na lang ang detalye sa balita sa bahin sang Bacolod City Government Center with Action Dale Salazar. Kay may ara sang duha ka mga stall owners kadumdum ka mga action nga may ara sang notices, mga notisya na nga padala dira sa bahin sang mga stall owners plus sa Manukan Country. Action firing line. Ang pinal nga notisya para magbayad sa arkila. Ginpatagayo na kaina mo nang balita no? Pinal nga notisya para magbayad sa arkila. Ginpatagayo na kaina. Action firing line. Ang pwesto sa Manukan Country amo ang ginpuntariya. Daw binalaybay man ba? Action firing line. Firing line. Ang City Legal Office ako na CLO sa nga Bacolod nagserbi na sa natuwag nga notice to pay and vacate. No? Notice to pay and vacate. Gina notisyahan ikaw nga magbayad kag magbiya ba ka subo man ba? Action firing line. Firing line. Duha ka mga stall owners sa duha ka mga posto dira sa mga Manukan na kaksyon, no? May ang report ka na ba tunta, may ara sang pila ka adlaw pa ginatag nga plaso para sa sining duha nga mabayaran ang kabugusan nga obligasyon. Action Radio City Hall report. Plus si Mayor Benitez naganegosyar sa pamilya Gonzaga para nga mas mapaayo pagid ang sang pribado nga propiedad. Ang pribado nga propiedad sa tunga sang BCJC kag Bacolod Esplanade nga ginatuwag. Detalye sa sining nga balita, duga-duga hibalaon ta sa report gikan sa Bacolod City Government Center. Subo-subo man sa duha ka tag-iya sang stalls no dira sa may Manukan Country mga kaksyon. Amo ning pinaka-upload nga sitwasyon kanya kung ang balaran nga dapat bayaran daw pinabayan bla ti mahabok na nga mahabok magakson hasta nga hindi na masarangan. Action firing line. Ti kung ikaw sini ang tag-iya sang stalls nga ginademanda nga magbayad sa saning kantidad ni, siguro hindi lang pala nga tol sa imo sa nga ulo kag pinsar ang batsagon mo. Basi pateng imo sa nga katulugon maapektuhan man. Action firing line. Firing line. Makin mo ho, kung basihan lang ang listahan sang syudad sa balaran sa ning duha ni ka mga pwesto, ang isa ho nantuwa ni bala sobra 667,000 ka pesos, ang isa sobra 660,000 ka pesos. Tag sobra yatong as milyon. Action firing line. Kung wala ka sinisang hulaman o kung kuwaan, daw malupad ang espiritu mo sa kahanginan mo. No? Detalye sa nga balita sa report sa BCJC with Action Dale Salazar. Action Radio City Hall report. Action Dale, may ang gabi please kabin. Action Mar, wala pa sang formal nga pagpasira nga natabo sa bahin sang nga duha ka mga stall sa Manukan Country nga napaslawan nga mag-comply kag magsunod no sa compromise agreement nga ginakasugtan sang year 2022 Action Marlon. Kundi nga natabo kaina dira sa area sang Carmen kag Shiba Rosa nga stall sa Action Marlon sa Manukan Country. Ginissuean sila sang notice to pay and vacate. Yakto ng notice to pay and vacate. Panado ni siya ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Sting Jr. Kaga diri na State Action Marlon nga within 15 days dapat bayran sining duha ka mga natungdan nga stalls ang full arrears o kanang balance nila sa may syudad sa Bacolod Action Marlon. It's supposed to be ang compromise agreement nila is 25K per month nga for 2 consecutive months kung hindi makabayad. That's the time i-issuean sila sang final notice o galing ti bangod sa kapaslawan nga magsugot sa kasugtan nga kontrata. Bayran gid nila Action Marlon ang kabugusan nila nga arrears kumalin sang year 1995 nga tikon basihan din naton ang datos sa Bacolod City Treasurer's Office. Ining Carmen kay Shiba Rosa Action Marlon more than 500,000 ang ila sini nga pagabayaran within 15 days. Nabutang madrid sa notice ang Bacolod City Legal Office Action Marlon nga tikon mapasuwan nga magbayad kag mag-vacate or maghalin sa lugar ang Carmen kay Shiba Rosa nga stall mismo no ang syudad na ang puwersa nga magapasira sa ila
kag dati ang plano i-auction na ang pwesto sa mga interesado nga mga buyer action, Marlon. Kay ina dito sa Manukan Country, wala dito ang nagapanag-iya sang stall para sa Carmen Action, Marlon, pero ni siya ginbaton sang nagabaligya dira sa lugar. And then ang sabahin sang Shiba Rose nga stall, ginbaton din siya sang actual occupant nga si Rosini Haranilla Action, Marlon. Ginpakayag din ni Rosini Haranilla nga sa dira sa mga negosyo sa lugar, aminado siya nga pigaw pa Action, Marlon ang pagnegosyo dira sa Manukan Country. Pag mera man siya sang step kapag himuon nga mag-apila liwat kay Bacolod Mayor Albi Benitez kag sa City Legal Office. Pamatian naton ang pagpahayag diri sa isa sa mga stall owners nga ginissuan sa final notice si Rosini Haranilla. Saan ka nagsarado, ma'am? Sa November 25. Sa November pa ka mo nagsarado? 25. November 25. Anong plano mo subong? Masa paseto lang eh. Mga kanto kami tuwan eh. Mga paseto. Saan ako makadto, ma'am? Sa City Legal? City Legal, sa Treasurer. Bari may this month eh. Si Ma'am Sheba Rose. Sino na? Si Ma'am Sheba Rose na din. Ako. Ano mo si Gregorio? Di maalam. Ng partnership. Si Rosini Haranilla. Sino nga? Ikaw mag-occupy o pinaparentahan? Ikaw gig-occupy o kung pinaparentahan? Ako. Pila ka na kay years na gano'n? Dugay. Nga wala kita kabahin, ma'am, sa malawin nga binula. Tinuig na, ma'am eh. Oo, ganun. Ma'am, laway negosyo di ha? Medyo ilaw alang lakat. Okay na? Hindi ma'am, mabiko international. So, mari-open ka pa, ma'am? Or mari-open ka pa diliwat? Or i-update mo pa na? Oo. Di pasugtan ka pa, ma'am. Doon hindi naman kuno. At di ng taon na lang. Action, Marlon, nabatian ang interview sang katapos sang media nga nag-cover kay na dira sang pagpadulungan sang personnel sang City Legal Office Enforcement Team dira sa may Manukan Country, no? Kasi actually may isa dito kaina nga utod ni Action, Marlon niya sang stall nga Maricora. Kasi nang pabutsag sa iya sining sentimiento nga allegedly ang iya sining nga utod Action, Marlon nga si Corazon Villando kag iya ni siya sang Maricora nga stall dira sa Manukan Country napatay bangod sa stress to Action, Marlon. Nagbigay nga December 22, 2022 nga ti bangod dira sa pagpanumdum nga mayara sa sang more than 500,000 nga balanse o kon arrears sa syudad nga dapat bayaran, no? Kasi according diri sa utod, so amo gani kuno ang nag-trigger, no? Pati magluwas nga diabetic, may ginabatsag nga masakit ang utang, no? Nga sobra 500,000 amo ni siya ang ginalantaw man nga nanging kabangdanan kung nga ati na stress kag nagmasakit kag nagtaliwan ining nagapanag-iya sang Maricor nga stall dira sa area sang Manukan Country. Pamatian ra naton ang sentimiento ni Beth Haranilla. Siya ini ang utod sa nagapanag-iya sang Maricor nga pwesto. Pinalangga man namon si Papa Bing, no? Kag wala man gipabayad pero wala ta sa Billionardia. Si Mayor Benitez, maayugid siya. Oo, maayugid na siya. Pusong mamon siya. Kag nagapangayo man kami tabang sa iya nga, please, buligan mo kami, Mayor. Nagakapatay ng mga tao, dahil mga ureg, ang mga members ang Manukan Country tungod sa stress nga ina. Ano sa gina patay, ma'am? December 22, ma'am. Utod mo gina iya, ma'am. Utod ko gina siya. Ikaw din mo nga stall, amo nang kay Maricor. Ha? Si Maricor. Yes, ma'am. Pagkatapos, ma'am, ang tatay ko amo ang presidente sa Manukan Country, the original nga presidente nga ginput up ini ni Mayor Bing Leonardia kag si Johnny Orola. So, please lang, maluoy man kamo. Hindi nyo man pag-amuho na di ang mga tao tungod pangabuhian ini nila. Nagakapatay na ang mga tao diri because of stress. Kag ang ako lang tani hangyo, no? Dito kami sa hospital sa to kag sa punerarya. Na syempre may patakaran pala kung patay na ang pasyente, ang tag-iya sang Maricor, tani atong og dulaon tungod in the first place napatay sila tungod sa utang. Action, Marlon, nabatian ang pagpabutsag ni Beth Haranilla. Siya ni siya ang utod sang stall owner sa Maricor dira sa Manukan Country. So amo to isa man siyang mga pangabay bangod na patay na kuno. Ang dira sa Manukan Country dapat mapanas man kuno Action, Marlon ang iya sining utang sa syudad. May ganiman, may kapatay sa utang gali Asondel. Ambot nga Action, Marlon na kaya sabi claim niya nimo nga stress kuno ang iya sining utod bangod sa pagpanumdum kun diin magakuha sang inugbayad ng more than 500,000.
Kagati kay Inaction Marlon niya, bukas pa niya ang Maricor nga stall, bangod, may partial payment sila. Sino to? Sino tong ginatumbo diyan si Papa Bing ban? Si Papa Bing si former mayor is it kibot man ko kayo Papa Bing. So amo siya katawaga. Pumalin sa may Quadra Street Action Marlon, taking transfer sila, no, nga ti original dila gina sa dalang Quadra Manokan Country, ginpaayo dira sa may lapit sa may reclamation nga makabig nga original gid ya, no, according diri kay Ma'am Besalanilla, ang ila sining pasto nga Maricor Action Marlon, pero depende ni sa syudad kung ano ang mangintika Action Marlon kasi since ining pito ka nag-partial payment, actually ay nung pito ka stall owners wala man nag-comply sa compromise agreement, kulang-kulang man ang inas nga bayad, pero tikin hatagan bala Action Marlon pang consideration liwat sa Bacolod LGU. Pero ining kainang ginisyoan sa final notice ang Carmen kag Shiba Rose Stall. Wala gid sila makabayad sang tiga 25,000 pesos sang November 2022 kag December 2022 action na Marlon. Sa ibang nga balita sa City Hall, nag-negotiate karon si Mayor Albi Benitez sa property dira nga nagapanag-iya sa may tunga-tunga bala sang Bacolod City Government Center. Kati ko makita nila na sa Marlon damo dira sa mga tanom na kagati ang purpose is improve ang lugar, payuhon, kubrahan playground kag kay mo balang commercial spaces no para at least by dugang nga attraction or development sa east ka portion sa Bacolod City kag extension man kumbaga sang palilagawan sang publiko action na Marlon. So kay Mayor Alvin nagsugot ang pamilya Gonzaga sa sinanga plano pero gina-finalize pa especially ang commercial nga aspeto sa kontrata aksyon na Marlon kag kumadto naman nagpadulong mo ita sa area kag allegedly napapayaan na kag wala na maintain ining pinakauna nga Bacolod Esplanade sa Bacolod City. Pamatian naton si Bacolod Mayor Albi Benitez. Well, this is a little advanced information, but what we want is to develop ang area to have more playground, more parks, more para ang mga ibang mga gabaligya sa mga vendors mabutangan na sila sang daw ilagid nga lugar. So we are negotiating with the owner. If verbally, she said yes. I think it's just a matter of commercial terms. Wala nang agreehan namon so that we can create a bigger space for people to roam around. There is sa NGC. Asumar na batian ang tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing! Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang danay. Tapos naman brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay.
Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila wala sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share kana. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maimpa siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For butang. I-records ang kinanglanon nga makapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Ma-idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta mag-apon. Kung itandaan kong mga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sinakihara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Ihanak ka ng San Diyos ang pagubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Kumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver.
drive kag rights. Tutok lang sa ibang nga mga news kag public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. May ginapalabot rin sa aton nga information, may kantaran sa sering hold up incident nga nagluntad dara sa may Banwas sa Lakasiliana, pero ikaw kumpirmar talan niya sa ato sire nga mga kapulisan. May masubo-subo man nga balita pagka lumos, no, nagaluntad mga alas 2:47 ang takda, mga alas 3 ang takda kay nasang hapon lamang ni dara sa may bahin sang si Palay City na anon natabo ni man na may ara sang 57 anyos nga residente sang Himamaylan, syudad sang Himamaylan, no, base ko mala labot pa rin karon ang si Palay PNP karon sa aksyon ay patrol. Action Firing Line. Baita na malabutan mga kaaksyon ang balita angot sa importasyon. Pa dasnan tadi kay waman ni kontra tiyempong balita ni bago ang plano sang pungsod Pilipinas nga pag-import sa ring 261,000 nga metric tons sang Sibuyas Bombay tub January 27 mo. Ang January 27 amo ring pizza nga ginalauman nga mag-abot ining tuman kadamo nga Sibuyas Bombay nga iga-import sang Pilipinas. Aber darita na iblaho kay kinagin na talis tariho. Please check your mailbox. A new message has arrived. Akson na Marlon, good evening. Ara na siya dapat tuluan nila magtanong Bombay mga benepisyaryo sang DAR. Always Action Radio nagapamati from 3973. Okay, good evening Action na Marlon. Kabaho ka second floor sa Old City Hall. CR ka pangsut ko na daw masuka ako. 0343 din na ang nagapaninlo na. Good evening, monitor lang kami din sa may Cambarus. Tamyaw ko lang si Mamang Linda. Ang katamyaw si Zyrene. Sa ato sa ring text hotline kay kanamo nagligal sa mga misay sa aton nga sa Action Marlon. Ang amo sa ring ginpadala na nga mensahe. Di siling ko i-kondisyon ta ang ato sa ring text hotline para nga at least mabasahan ta rin ako. Mayang gabi Action na Marlon, monitor lang kami din sa may opod si Poldo kag Urig sa paglaom sa Tabaw. 5799. Good evening Action na Farming Line. Monitor lang ko di sa La Carlota ga inulan di sa La Carlota 3467 gaulan to sila ho. Good evening Action Marlon, mangkot lang tani kung anong cause of death ni Action Ray ko, avid listener ko sa Action Radio Bacolod from sign in to sign off. Nanay Menda ni from Handumanan. Thank you. May ganabat siyag masakit ang malatian si Action Ray ko. Okay. Sige. Ang malabutan talaga kay kadamo pa sa mga nagpadala diri sang mga mensahe ho. Gina pabungol-bungulan, patulog-tulugan, kag pawalaan lang na sa mga official kag sang mayor ang gatambak ka mga reklamo kuda sa DILG Bacolod. City Director Office dugay na. Former Barangay 38 Kagawad Arias Tabohara Rilutan ni. Thank you. Okay, 0187. I-follow up mo gini sa permi, no? Kahit doon mo gini sa permi. Dara sa mga opisina sang DILG kung mayara sang palapot dara nga reklamo, no? Kag kamayunta ang ginahatagan masang complaints plada, di naman paghahalak paulai ang mga reklamo ginapalabot dara sang residente or Bacolod nun. Action Firing Line. Lilia Taton, good evening, monitor lang, stay safe. Para si Giovanni Solis Verba, mayong gabi, Lolita Malasibas, Sar Rosa, okay, Jamel D. Florendo, stay safe ko no. Christina Daklis, Are ko sir sa Sunad sang Cadiz, okay, Jack, how are you? Good evening, good evening. Okay, kay Joe Ficoling ko
karon na lang mo sa nga ginpalabot na nga information kay natin may nagasunod nga flash report kita shooting incident sa mga gabi dara sa area sa nga barangay Takuling. Aksyon Marlon Herrera sa Aksyon Firing Line. Aksyon na firing line, yari kita sa Pizza Jess sa bulansang Enero tuig 2023. Martes kita, no? January 10, 2023. Sa kalang sige hapon, sa ato sa mga aksyon na unit reporters dari sa bayan sa News Center, o po na ito na aksyon na Defensor Lisay, Technical Control Action, Nelmar Madera with IT Expert Action, Elway Dutilios. Ako naman, Action Marlon Herrera. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.